If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC. Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Nice Yaga Showtime Drama. Kagkaron, sugura na naton ang Abi mo, Mr. Depete, malipayon kita ko katama. Naman boy. Kay malapit na lang ang eleksyon. Gusto ko ganda kay kabalakan naman siyang plano ko. Mapadalagan ako barangay kapitan dito sa aton sa barangay na Siaga. Ikaw Bentong, dibla plano mo man mapadalagan barangay Kagawad? Ay, oo no, Bintong. Mapadlagan ko Kagawad Wag na problema. Basta sa akon kaupod kay ang katuyuan ko para sa pumuloyo. Hindi naman kita daw. Ikaw imo ya, budget na yun. Amoy na, wala ka nag-asenso sa Pilipinas. Kaya nga, ginapinsar ta dayon kung pilang ato mabaton. Dapat kita politiko, dapat kayo naton. Amo kinaigit pigado. Hindi man kabangdanan na pagado ka. May imo ka na siyang pangurakot o kung panagtag sa tao. Kada pareho lang na nga ginabakal mong tao kung amo sinang imo-imoon. Ako sa lingkod galing, di ka magatag kwarta. Hindi ta magatag kwarta kay gugma yung aton nihatag sa pumuloyo. Pamatudan naton nga ang gugma magadaog kontra sa kwarta. Why budget? Kinanglan, himuon naton ang makapayo sa aton pumuloyo. Bato na kay ako ya handom ko gid na makabulag sa aton nga mga pumuloyo dara sa barangay na Siaga. Ang gusto ko ang aton nga mga kadalanan aton ipasimento, ang mga poste nga wala sa suga, pabutangan naton suga para bala maiwasan ng mga krimen. Kag nami pagin Mr. 50-50, mabutang tas ang CCTV sa aton barangay. Wala problema kay ang mga marites sa aton barangay tipunon ta kag isabit sa poste. Ikaw ya Bintong, anong plano mo kung magdaog ka bilang barangay Kagawad? Budget, ako niya budget. Wait, ta budget. Wait, ta budget? Wait, ta budget. Ate, ikaw tapalagan. Ay, nagkulay si Bintong. Okay. Pero Miloy, mayo gid kay nakapauli kita diri nga hilway. Ano gid ang natabo Lolo Miloy? Si Jackie bala to palang bata nga grabe magkarate. Ato lang gintuduan ko sa una. So siya, gin kuan siya, gin lambatan, gin katuan sila da sa Tiangge bala ni kuan Lucia. Kag kani kas tiguhon sila. Ba may kutsilyo galitong isa ka lalaki. Abaw, kita na mo di Miloy. So siya, ano natabo Lolo Miloy? Ano ganitong natabo Miloy? Ate, sadya away nila Kaya nga, si Parmiloy, aral lang si Kilid. Nahadlog siya natabo. Kaya nga, may kutsilyo ang lalaki. Ako ado sa lakayon ko mong galing ginapunggan niya ko sa kamot. Hindi yung kaya na ni Jackie. Punggan ko siya. Grabe ba? Kasagad gali si Lolo Ilyong? Oo. Kat. Ako pa, hambala si Sky nga grabe gid yung abilidad ko. Kita mo lang. Miloy, abi man yapon na lang kita pabayan da sa Ilyong kada puro lang tikal na istorya ya. Amo na mayuda. Anong manamit ka nga sudaan man? Abi ara daw. Ano na? May fried chicken da nga baboy ho. Dekatirin. Sige na Ilyong, sukaran ko kamo. Sige, sukari ko. Sukari? Sikari siya. Marites? Marisol? Ay abang, ngari ka di sa higat sing dalanaw? Ate, siyempre. Lantaw sang palibot-libot Galantaw ukon ga pamantay. Ay, ambot sa imo Marisol. Ay,
Marites? Ay, nako. Problema naman ingad ako. Ay, kag nga naman. Kay te, abri klase naman. Ay, hamo matuod. Wala pa kuya ka pamakal sang school supply ho. Ay, sa dinta sini makuha sa inyong bakal man. Tani ang mga barangay kapitan kag kagawad niya magpapili. Tani advance nila pang hatag no para may bakal ta school supply. Ay, abaw. Siguro, amo na din ginabantay-bantay mo sa higad sang dalan. Ay, ti oo eh. Ikaw yahaw? Ati pariyo mo man Mabahaw. Hay, ano abi kido kamahal, nagid sang tanan. Nagsaka ng gasolina. Ang bugas gani ito nga ginpromisa sa aton nga tag 20 pesos ang kilo. Daway pa ya matuman hasta subong. Kag hindi lang na ha, nagmahal pagid. Naghimo, naging 50 ang kilo sa bugas. Marites, tag 20 ah. Ano? May tag 20 nga kilo sang bugas? Tuon ka loloy nyo? May tag 20? Oo, Ang kilo sang bugas? tag 20. Ang ano? Ang serve sang kanon sa karinderya. Ay, abaw. Kung tani, hindi lang magdangat sa amo ginakamahal ba? Ay, ambot na lamang. Kabudlay abi sa sitwasyon naton. Ay, amo ginaguro kon pigado ta. Kamahal nagidya sa mga balaklon. Kagambal gani nila Marites nga dapat kuno imbis kuno nga bugas ang aton nga baklon makaon na lang kita kuno saging kag kamuti agud nga Ay, makatipid kita. Kamahal ba subong sang saging kag kamuti? Ay, amo matuod din yung. Nga ah, makabakal ka subong saging pulo lang ka piso, haw? Ay, amo na gani ginapaminsar ko Marites, Marisol. Kung halimbawa nga pangasawon ko si Sky, malang-alang gid ko kay kamahal na gid siyang kilo sang bugas. Ay, do hindi na lang ko mga sawa sa iya ah. Ay, okay lang na luluilyong. Ha? Nga aban? Nga man Marites? Kay daway man plano si Sky nga pamanahon ka. Ay, amo gid man na guro ko nagapangabuhi kita sa sining kalibutan. Ara gid ang kabudlayan. Ang importante may kalipay. Amo gani na pero lang tawa bala ang mga pamatanon subong. Dumaano na gid nga magnobyo-nobyo, magnobya-nobya, ato balang do kasarang na gid magpangabuhi. Siguro Marites, amo gid man na yang panahon subong. Kaya ang aton yung mga kabataan nagaka-influensyahan sa mga barkada. Ay, amo ginang mga bro barkada nga ina. Amo ginang gahalit sa kabataan naton. Ay, Ang nami sina ng kabataan naton paintsindihon naton kung ano kabudlay magpangita sang kwarta. Kung ano kabudlay ang aton nga ginahimo para nga mapakaon sila. Kay kung kaisa hindi na nila makita, abi nila ya tawhay lang ta. Kay nga pagpangayo nila ihatag lang naton dayon. Ay, ambot na lang. ay Marisol, Marites. Damo pa kuya kilala nga mga kabataan nga mga matutom sa pag-eskwela. Kag nagabulig sa ila ginikanan. Nagahandom nga makatapos, agud nga mahawas ang ila pamilya sa kapigaduhon. Hindi man niya tanan nga kabataan dungol ukon pasaway ah. May ara man pero pilang nahot lang na ah. Mas damo ang mabuot nga mga kabataan kaysa mga dungol. Ha? Tandaan mo gid niya Marites, Marisol. Damo pa ya siyang maayo nga mga pamatanon. Damo pa ya siyang buot nga mga kabataan. Ha? Kaya nga kung ang tanan nga kabataan sa lawayo na gid, gamo-gamo na gid ang kalibutan eh. Okay. Oy, mas kubado. Rose? Abaw, kagwapa sang palangga ko ba? Ate inborn niya. Abaw! Nagaano ka dilangga ko? Are, nagapungko-pungko. Nagapungko-pungko sangtang nagapaminsar sa akon? Aba. Baw, grabe ka naman mo yan, mas kubado. Pungko di sa tupad ko. Oo.
Unay pa. Ano? Dupila na kaadlaw nga. Wala ko di makita si Robotino, haw? Ay, tuod, no? Duway na gid nakalagaw si Robotino, haw? Sa din siya yan, subong man? Oh, wala nagpalibak. Kamusta ka mo di, mga gwapa, mga gwapo? Robotino? Wala ka gid yan nagasala, no? Sakto ka gid. Nga no? Nga mga gwapo kami kagwapa. Buyag! Oh. Robotino? Dupila na kaadlaw nga wala ka na mo nakita, haw? May ginkantuan ko, abi. Sa din ka nagkanto? Naglagaw-lagaw, Aba. Ay, abaw, nagasigi ka kuno pangalayag kay Catherine? Oo man. Napangaluyag ka pa sa iya? Oo, nagapangaluyag ko sa iya. Ugaling, Ugaling ano? wala yagid ko ginasapak. Sige lang, Robotino, Mabot yun ang panahon nga. Makakita ka gid siyang babae nga para sa imo. May nabyo na siya eh. Wala siya kabalo. Nga ano? Nga isa ako ka-artista sa Manila. Ay, dulain yaw. Ay, gali ka, Robotino? Oo, hindi ka mo magkabalaka, Tita Rose, Tito Mascubado. Nga. Sa pila ka adlaw. Ano? Sa pila ka adlaw, dalon ko kamo sa akon palasyo. Rose, dali na. Nga haw? Puli ta. Ano? Mapauli na kamo, Tito Mascubado, Tita Rose? Ay, oo, kami laktan pa kami gali. Robotino? Grabe ka, Robotino, no? Pila ka lang kadlaw nga nadula, di. Damo ka na sang nabalaan ba? Kabalo kamo? Wala pa eh. Kwan, naga-research abi ako. May research ka pang nalalaman, Anong gina-research mo? Anong gina-research mo, aw? Ano? Kung paano papanaugon ang bulan. Hala! Okay. Ay, Panso, sa diin ka makadto? Jose, makadto ako sa gwa. Ay, kay nga naman. Kay balo ka. Gusto ko kit kumbinsiron si Lolo Miloy bala. Kag si Lolo Ilyong. Oo, gusto ko gid sila kumbensihon nga mag-upod sa aton nga simbahan. Ay, ambot. Kabudlay nga mga tao, ina. Tapos sige mo kapilit. Kay balo ka, Jose. Kung makuha naton sila, sigurado gid nga madala na naton sila sa kamatuoran. Ate, oo Sige, malakat kita. Updan mo ako? Oo, updan ko ikaw. Pero mamakal kita, anay. Ha? Nga man. Mamakal kita, anay, kay sigurado hindi kina mag-upod si Miloy kung wala tadalon si nga pamahaw. Ay. Okay. Nagustuhan mo ba ang imo ginapamatian? Ipadayon ina pagi sa pag-subscribe sa NYGC Naisyaga Channel. Ang nagapalangga sa imo. Gusto mo balikan ang mga episodes ng aton yung mga drama? Mag-subscribe na. Kag gusto mo ba nga permi ka updated sa amon gina-upload ng mga videos kag audio drama? Please click the notification bell. Gusto ka ba magpa-shoutout ukon magpag-greet? Please comment down sa sininga video. Para sa nasunod mga videos, ma-shoutout ka na. Padayon lang sa pagpamati sa Naisyaga Channel Joke Time Drama. Gani, updi ang inyong mga bulag ng mga masahista nga mahilig magpamati sang drama, mahilig man magdrama-drama. Nagakabuhi man sa madulom nga mga mata, pero ari kami
para pakadlawon ka. Bisan ikaw may problema, pasadyahon ka. Ito ang mas pinasayang Naisyaga Channel. May kantahan, drama, hugot, at iba pa. Naisyaga Channel, ang nagapanangga sa imo. Makinig na.